Sa number 9, ginareklamo nga wala mahakot nga basura sa barangay Handumanan sa Bacolod City. Ang ginaksyonan na sang benro kag sang barangay. Matapos sa ginreklamo ang mga basura nga nagatinumpok sa tubangan sa isa ka simbahan sa barangay Handumanan sa Bacolod City, ginimpyuhan na sa barangay kaupo ng Bacolod Environment and Natural Resources Office kag sang garbage collector ang lugar. Sa isa ka coordination meeting, nga ginpatigayon sang benro kag sang barangay, ginkasugtan nga kakson sa atubangan sang simbahan ang trash bin kag ibutang na lang sa iban nga lugar. Nagsaad man ang pamunuan sang barangay nga ila mapadigpunon ang ilang koordinasyon sa ISWIM sa agud mangintayuyon ang garbage collection. Unang ginreklamo sa simbahan ang paghimo sa mga lugar bilang dump site mangod nagabaho ini. Labi na nga may mga diapers kag patay nga mga sapat nga ginahaboy diri ang mga residente. Isa pa sa ilang concern ang buang delay sa paghakot sa basura, rason nga nagadamo ini kag nagabaho. Ginmanuan sa syudad ang mga kapitan nga kinahanglan magbutang sila sang personnel nga 24 oras magabantay sa dumping site sa ilatag sa mga barangay.